Mayong aga sa tanan. Ang aton mga fiesta sponsors and donors, amo ang mga masunod. Barangay Captain Glendel Jula, Mr. and Mrs. Oscar Kiatson, Miss Ira Ardo, Mr. and Mrs. Noel Astorga, Mr. and Mrs. Jordan Luxin, Mr. and Dr. Dorothy Benjamin, Mr. and Mrs. Conrado Benjamin Sr., Mrs. Ninita Escalante, Mrs. Lisa Lim, Chloe's Color Paint and General Merchandise, Mr. and Mrs. Crescenciano Bukol, Metropolitan Bank and Trust Corporation, Mrs. Consuelo Au, Mr. and Mrs. Jesus De Feria, Miss Ana Maria Abaya, Mrs. Lydia Ributon, Mrs. Perla Haseldo, Hanson Commercial, D. Saragusa Abaricia, Christina Cruz, Miss Hazel Guzman, Miss Mercedita Binyabon, Producer Saving Bank Corporation, Honorable Sixto Palguanson, Mr. and Mrs. Jemmy Lopez, Mr. and Mrs. Jan Bini Cueva, Mrs. Ines Midado, Aro Dry Goods Store, Mr. and Mrs. Eric Mera, Mrs. Maria Nita Navarro and Teaching Staff, Mrs. Nadja Vargas, Land Bank, Cadiz Brands, Mrs. Morita Daniel, Mrs. Diti Napolis and Family, Mrs. Belinda Napolis and Family, Mr. and Mrs. Rafi Delina, Mr. and Mrs. Ernesto Delina, Mr. Ramonet and Mrs. Dila Javier, Mr. and Mrs. Elvira Abanto, Mr. Renato de los Reyes and Teaching Staff, Mr. and Mrs. Alan Daniel, Mr. and Mrs. Engelbert and May Barco, Love Our Press Movement, Arroyo Family, Philip Canto, Regional Trial Court Staff, West 1 Elementary School, Daughters of Mary Immaculate, Mr. and Mrs. Paul Castor, Lina Liabore, Fatima Kamangyan and Family, Barangay Zone 5, Mr. and Mrs. Leonidas Bardivelio, Barangay Council Zone 1, Captain Saldi Ibanez, Mr. Kent Elisan and Family, Mr. Glenn Michael Centinar, Mr. and Mrs. Noli Centinar, Mr. and Mrs. Rini Haseldo, Esther Mahinay, Linda Cordova, Miss Ana Batayola, Jan Go, Mr. and Mrs. Bernadette Toke, Mr. and Mrs. Varlet Provincion, Miss Marisa Gabuin, Carlio Mason Kakapas and Family, City Assessor's Office Staff, Merla De La Rosa, Honorable Georgina Santa Ana, Mr. and Mrs. Ubaldo Batayula, Philippine National Bank, Mrs. Nancy Barieses, Mrs. Rosita Liu and Family, Mr. and Mrs. Budet Saldariaga, Mr. and Mrs. Jeroni Barido, Land Transportation Office Staff, Holy and Fund Academy Admin and Staff, Up Sacred Heart of Jesus, Catholic Charismatic Renewal Movement, City Accounting Office Staff, Honorable Macario Z. Baruba, Mr. and Mrs. Rafael Bidrejo, Mrs. Annie Paniki, Mrs. Telma Honda, Mr. and Mrs. Juji Harupilio, Marayo Bank, Mr. and Mrs. Ima Aluntaga, Mr. Chester Chua, Divine Mercy,
Adila Himparo, Ms. Anna Rubisi, City General Services Office Staff, Mrs. Narcisa Ho, Mrs. Marilu Sevilla, Mr. and Mrs. Edwin Cornell, Mr. and Mrs. Rilan and Welpa Azita, Mr. and Mrs. Peter Paul Bautista, Dr. Warlito Lumanog, Maria Sandra Bakong, MCOR Incorporated, Dr. Angelo Aquino, Cadiz City, My Home, Mrs. Lida Halanduni. Mr. Wilfredo Cervantes, Mrs. Rosalinda Lavapies Roland, Mrs. Ellen Gaang, Miss Barbara Cordan, Mr. and Mrs. Charlie Lison, Munina Taiko and Engineer Herberto Taiko, Mrs. Nelia Disuyo and Family, Mrs. Ludmila Reco, Mr. and Mrs. Chirel Villena, Mr. and Mrs. Marilyn Disuyo, Mr. and Mrs. Arlene Bermijo, Carmelo Santulises, Mr. and Mrs. Josefa Magbanwa, Miss Ninfa Ferrer, Grace Santoa, Engineer and Mrs. Florentino Caceres, Mr. and Mrs. Ray Salvi, TriStar Enterprises, Isabel Salado and Family, Barangay Council Tinampaan, Bureau of Fire Protection, Sunny Bicaro, Kuwa Office Staff, City Budget Office Staff, Mr. Junicio Nonoy Lopez, Mrs. Laura C. Vihandri and Children, Mrs. Rinalda Maharocon, Mr. and Mrs. Abner Marisa Delina Jr. and Family, Mr. and Mrs. Perfecto Vittori Verdi Jr., Balandra and Rebuton Family, Twins Rice Store Josephine Juridico, Mr. Brian Idang, Mrs. Jana Pedrosa and Family, Mrs. Armida Rizaldo, City Engineers Office Staff, Lynn Gumban, Alma Arimas, Local Civil Registrar Staff, Mrs. Henresa Basilla, Ayan Sivillejo and Teaching Staff, Barangay Kabahog Council, Honorable Santiago Halipa, Mr. and Mrs. Hazel Olvido, Mr. and Mrs. Alexander Batayola, Mr. and Mrs. Samson Yap, Mrs. Daisy Rivales, Mrs. Angelina Mirabi, Dr. and Mrs. Patrick Escalante, Mr. and Mrs. Selwyn Javilosa, City Mayor's Office Staff, Mr. and Mrs. Darrell and Mincy Dimi, Mr. and Mrs. Pablito Abaredo, Mrs. Lini Puras, Mr. and Mrs. Josila Kiatson, Mrs. Alexandrita Saldivar and Teaching Staff, Mr. and Mrs. Elmer Fernandez, Mrs. Wilma Tulido, Mr. Rinaldo Rosalinda Quijano, Mr. Joel and Alma Bagaforo, Ms. Ninita Haina, Ms. Luisa Haina, Ms. Marpa Family, Jose Macario Po, Mr. and Mrs. Banijan Sarabia, Cadiz Rural Bank, Mr. and Mrs. Arthur Poblador and Family, Mr. and Mrs. Ray Valderrama, Mr. and Mrs. Protasio Grino Jr. and Family, Mr. and Mrs. Arturo Biscotso and Family, Mr. and Mrs. Alan Barsinilla, Banco de Oro, Mr. and Mrs. Sheen Villena, Teresa and Lance Maipa, Miss Gliceria Arlene Garancho and Family. Thank you.
Our steering committee is Reverend Father Rude Lunita, Reverend Father Ted Rivera, Reverend Father Raymond Cañete, Reverend Father Vicente Hicali, Miriam Ramos, Cynthia E., Elizabeth De Gracia, Ariel Diligencia, Ira Ardo, Jongbin Merhan, Gonzalito Manuel Escalante, Lynn Gumban, Jocelyn Igay, Daide Coronia, Eddie Castillon Jr., Marisa Delina, Elsa Contrivida, Pablito Abaredo, Marilyn Disoyo, Alan Daniel, Nonieta Fernandez. Additional sponsors is Mrs. Editha Nigusa, Miss Ninet Tolentino, and choir group. Ginaagda ang tanan sa pagtindog, mga di kita sang Oratio Imperata. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon. Sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 in coronavirus, nga naguta sa mga kabuhi kang nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tawo nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kaginhalinan sang sining virus, kagsang balatian nga iya gindala, kagsa pagtap sang paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kagihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, simay kasangkol kag kaluoy, subong man ang mga ahinsya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagamasakit. Kabay ang ila maayong lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Santa Maria mananabang sa mga Kristiyano. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Magpadayon sa pagtindog, pangamuyo sa Santo Niño de Cadiz. Mahigugmaon nga Hesus, ginapakamaayo mo nga magpuyo upod sa amon bilang isa ka bata sa dako mo nga paghigugma sa amon. Tuytuyo kami nga sa padayon magtulok sa imo bilang amon sulundon sa pagtubo sa grasya kapag higugma sa tubangan sang imo Amay. Tungod sang imo gugma, ikaw nagsiling. Pangayo kamo kay kamo paghatagan. Pangita kamo kay kamo makakita. Panukto kamo kag ang pwertahan pagabuksan para sa inyo. Nagadangop kami sa imo Santo Niño de Cadiz sa sining tinion sang amon panginahanglanon. Santo Niño de Cadiz, ganhaan sang kaluwasan. Buligi man kami nga mangin matutom sa pagsunod sa imo, ilabi na sa mapainubuson nga pag-alagad sa amon isig katawo. Santo Niño, Santo Niño, ganhaan sang kaluwasan. Maluoy ka sa amon. Santo Niño, maayong manugbantay. Maluoy ka sa amon. Santo Niño de Cadiz, maluoy ka sa amon. Santa Maria Birhen, maluluyon nga iloy sang Santo Niño. Igampo mo kami. San Jose, mga ngapin ka magbalantay sang Santo Niño. Igampo mo kami. Amay namon, yara ka sa mga langit.
Pagdayawon ang imong ngalan. Umabot sa amo ng imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot diri sa duta, silingsang sa langit. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Inadayaw kalabi sa mga babae nga tanan. Kaginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Himaya sa Amay, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Magpungko sa makadali. Pre-Hispanic period, early Filipinos believed in natural and supernatural powers. Shamans were called babaylan, whereas spiritual leaders and mananambal were medicine men. At the onset of the colonial era, the suppression of the babaylans and the native Filipino religion gave rise to the albularyo. On March 1521, the Portuguese explorer Ferdinand Magellan encountered the Philippines while sailing under the flag of Spain in search of a western route to the East Indies, the source of the spice trade. He and his men landed on the island of Cebu in the central Philippines. The first holy sacrifice of the Mass was celebrated by Father Pedro de Valderrama at Limasawa Island. After the Mass, the natives expressed their desire to be Christians. And with this, Magellan planted hastily a big cross on the top of the hill. This was the first holy cross planted in the Isles, and it was Easter Sunday when they did it. A week after the arrival of Magellan in Cebu, Father de Valderrama erected and blessed the holy cross in the middle of their settlement. The same day, Raja Humabon and his wife Humamay, along with 800 of their subjects, men and women, were baptized. Ferdinand Magellan himself presented the Santo Niño to the newly baptized Queen Juana as a symbol of alliance. By then, it became the symbol of the Catholic faith. The year 2021 is the one of the most remarkable years of Catholic faith in the Philippines, as it marks the 500th anniversary of Christianity since year 1521, when Spanish missionaries arrived and introduced the Christian faith to early Filipino inhabitants. And today, we will be witnessing a performance inclined to the year of mission, the year of Misyo Adyentes. Let us all welcome the Parish Youth Ministry for their performance. Fucking
Ariel. Ariel. Ang aton mass intentions, thanksgiving to Señor Santo Niño for the gift of life offered by Oyen Eltrup, Ginaline Bayonon, Nido Olvido and family, Rimi Melissa and family, Nida Alob and family, Layagi and Agudo family, Maharukon family, Augusto and Absalon family, Jonathan and Girly Lobos, Nini Mera and family, Ana Rubisi, Mr. and Mrs. Michael Alarcon, Mrs. Monina Taiko and family, Basia family, Lito, Rosalie, Melia, Grace Ardo and family, Mr. and Mrs. Wilfredo Akot, Mr. and Mrs. Abner Delina, Julieta Hoxin and family, Kabiroy and Pilaris family, Dolorosa Moraldi, Rimi Miliesa, Maria Sandra Bakong, and petition nga nagapangayo si Josephine and Carlos Danlong nga makaangkon sang isa ka bata para sa kay Señor Santo Niño nga ila ginapangamuyo. Thanksgiving birthday of Nancy Barrieses, Rodi Navarro, Ima Villarino, Krista Pido, Diti Napolis, Raymond and Rachel Contrivida. Additional thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Archer Vargas, Mr. and Mrs. Ramelo Contrivida, Mr. Dinmark Yunsun. Iupod ta ang kalag sa aton mga kauturan. And another thanksgiving for the wedding anniversary of Mr. and Mrs. Banijan Sarabia. Iupod ta ang kalag sa aton mga kauturan sa sining Santos nga misa. Lemuel Basia Jr., Maruha Layagi, Armando Layagi, Eva Agudo, Mary Jean Jula, Angelina Bicaro, Jose Ueli, Rogelio, Ronaline, Maria, Dimitrio, Magdalena, Carlos Senior, and All Souls in Purgatory. Sa pagsaulog naton sang lima kagatos katuig sang Kristyanismo sa Pilipinas, ginasaulog man naton ang kinsenaryo sang pag-abot sang Santo Niño sa aton pungsod. Gani sa ulogo naton sing may dako nga kalipay kagpagpasalamat ang piyesta sang Santo Niño sa sining adlaw kag sa madason nga mga okasyon. Ang pagsaulog nagapahanumdom sa aton nga ang ginharian sang langit ginabaton subong sang pagbaton sang mga bata. Iniwala ginapanag-iha, panag-iyahan, kundi ginabaton nga may kalangkag, kasadya kag pagpasalamat. Kabay nga batuno naton ang ginharian bilang tanda sang paghigugma sang Ginoo sa aton. Magtindog ang tanan para sa aton celebration.
Vive Jesus, é o Senhor. Eu vive. Ang lahat ay inaanyayahan sa hapag ng Panginoon. Ang bayan ngayon nakitipon upang pagsaluhan ang kaligtasan. Handog ng Diyos sa tanan. Handog ng Diyos sa sa ngalan sang Amay, kagsang Anak, kagsang Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang paghiday tiyara sa inyo. Kaayara man sa inyo. Viva
Señor Santo Niño. Viva! Viva Señor Santo Niño. Viva! Viva Señor Santo Niño de Cádiz. Viva! Sa may dakong pagpasalamat, kalipay, kagpagdayaw sa Dios, kita nagatipon, kaupod sa amay sa aton syudad, sa Cádiz, sa mga lideres, sa mga lain-lain nga barangay, nga sakop diri, sa mga dinapit, pangulo sa aton simbahan, si Father Raymond Caniete, kagayang mga kaupod nga pari, kaginabuylogan man kita diri sang aton Bikaryo General, si Monsignor Erwin Magnanaw, sa mga Bikaryo Poranio, sa mga dinalapit nga mga Bikaryato sa aton diocese. In a way, maayo kadamogit sang aton kaparian, nagapagigbuylog sa aton kapistahan subong, nagaupod sa paghalad sa ning Santos nga Misa. Nga sa pihak sang pandemya, buhi kita sa gihapon tanan. Kag salamat sa Dios, dayawon ang Dios. Kag ginadumdum gid naton sa sininga misa ang nagtaliwan naton nga mga utod sa nagligad nga tuig. Ang aton mga utod nga nagamasakit pa, kag nagakinahanglan sang aton pag-ampo. Upod sa inyo, kag paragid sa inyo, nagahalad kita sining sakripisyo sang misa sa kadungganan sang aton mahal nga Senyor Santo Niño. Kagagod bangin takus kita sa paghalad sining santos nga misa, aton kilalahon, hinulsulan, kagpangayuan sing patawad ang aton mga sala sa buhat kag sa pagpatumbaya, kag magpanugod liwat. Nagakumpisar ako sa Dios nga magagagahom sang tanan kag sa inyo mga utod kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ko kay Santa Maria Birhen gihapon sa tanan nga Manghiles kag mga santos kag sa inyo mga utod igampo ninyo ako sa Ginoo nga atong Dios. Kabay nga maluoy unta sa aton ng Dios nga makagagahom sa nga tanan kag sa ubos na nga mapatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Sa Dios sa kahitasan. Himaya sa Dios sa kahitasan. Himaya sa Dios sa kahitasan.
sa iyo. Nagasimba kami sa iyo. Nagahimaya kami sa iyo. Nagapasalamat kami sa iyo. O makagagahom nga Dios, ang imubugtong nga nakyara na sa kinsuguran, nagpaubos ang iya kaugalingon bilang isa kabata sa Nazaret, kag nagpaidalom sa pagtatap ni Maria kag ni Jose. Itugot nga magtuon kami sa iya sulundan, sa pagtuman sang imukabubuton sa tanan nga bagay, kag sa nagaapin sang dignidad sang tanan, sa pag-alagad sa amon kubos nga mga kauturan, nga may kaalwan kag malulo nga tagipusoon. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Nauna nga balasahon
sa pag-abot sang prinsipi sang paghidait, magaluntad ang katarungan kag paghidait sa kadutaan. Ining bugna ni Propeta Isaías, matuman kag Ginoong Hesus. Balasahon gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang mga tawo nga nagalakad sa kadudulman, nakakita sing dako nga kapawa. Nagapuyo sila sa duta sa mga landong. Pero karon ang kapawa nagasilak sa ila. O Ginoo, ginhatagan mo sila sing dako nga kalipay. Ginhimo mo nga mga magmalipayon sila. Magahugyaw sila sa imo ginhimo, subong sang paghinugyaw sa mga tao nga nagaani. O kon magpartida sila sang inagaw nga mga manggad. Kay ginbali mo ang gota nga nagapabugat sa ila, kag ang baston nga naghanot sang ila mga abaga. Ikaw o Ginoo ang nagluto sang pungsod nga nagpigos kag nagpamintaha sang imo mga tao. Subong sang imo pagluto sad tuanay sa mga hangaway sang Midian. Ang mga butas sang nagpanggubat nga mga hangaway, kagtanan nila nga mga bayo nga nabulit sang dugo, pagasunugon sa kalayo. Ang isa ka bata matawo sa aton, ang isa ka anak ginhatag sa aton, kag siya ang aton mangin pangulo. Pagatawgon siya, maalam nga manuglaygay, gamhanan nga Diyos, amay nga wala sing katugtuban, amay sang paghidait, ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Kalantahon sa pagsabat. Tanan na katawhan, bisan diin nakakita sa pagdaog sa pagkaong sa atong Diyos.
tanan nga katawhan sa tiin nakakulta sang pagdaog sang ato Diyos magkanta ako sa kalipay sa Ginoo ubos na duta kayawa siya sa mga Diyos nagahigugma sa aton, kagiya kita ginayop bilang mga anak dira kay Kristo, Kristo Jesus. Kinapahanumdum sa aton ni Apostol Pablo nga magpangabuhi kita nga bagay sa aton dignidad. Balasahon gikan sa sulat ni San Pablo nga Apostol sa mga taga Efeso. Mga utod, magpasalamat kita sa Diyos kag amay sang aton Ginoong Hesukristo. Kay iya kita ginbugayan sa aton paghiusa kay Kristo. Paagi sa paghatag sa aton sang tagsa ka espirituhanon nga mga bugay gikan sa kalangitan. Sa wala pa matunga ang kalibutan, ginpili na kita sang Diyos nga mangin iya sa kay Kristo. Agud mangin balaan kita kag wala sing kasawayan sa iya atubangan. Tungod sang iya gugma, ang Diyos nagpatod ng adaan nga paagi kay Hesukristo, kita mangin iya mga anak. Amoy ni ang iya nahamutan kag kabubuton. Dayawon nato ng Diyos tungod sang iya mahimayaon nga grasya nga iya ginhatag sa aton paagi sa iya hinigugma nga anak. Sa sini nga kabangdanan, halin sa pagkabati ko sang inyo pagtuo kay Ginoong Hesus, kag sa inyo gugma sa mga tumuluo, wala ako maguntat sa pagpasalamat sa Diyos tungod sa inyo. Ginadumdum ko kamo sa akon mga pangamuyo, kag nagapangayo ako sa Diyos sang aton Ginoong Hesukristo, ang mahimayaon nga amay, nga iyaihatag sa inyo ang Espiritu, nga amo ang maghatag sa inyo sing kaalam, kag magpahayag sa inyo sa Diyos. Agud nga makilala ninyo siya. Nagapangayo ako nga ang inyo mga huna-huna, mabuksan kag makita ninyo ang iya kapawa. Agud inyo mahibaluan kung ano ang paglaom sang iya pagtawag sa inyo. Kung daw ano kabugana ang makatilingala nga mga panublion nga iyaginsaad sa iya tumuluo.
ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Magtindog ang tanan para sa santos nga ebanghelyo. Sa sang santos nga ebanghelyo sunog kay San Marcos. Imaya sa imong May mga tao nga nagdala sing mga bata sa kay Jesus, agod iya sila matandog. Pero ginsaway sang magitutunan ang mga tao nga nagdala sa ila. Sang matalupangdan ini ni Jesus, naakig siya kang nagsiling sa iya mga gintutunan. Pabayin ninyo ang makabataan nga magpalapit sa akon, kag indi ninyo sila pagpunggi, kaya ang gingharian sang Dios iya sa mga kaangay nila. Dumduman ninyo ini, ang bisan sino nga hindi magbaton sa gingharian sang Dios subong sa isa ka bata, hindi gid makasulod sa amo nga gingharian. Dayon ginkugos na Jesus ang mga kabataan, iya gintungtong ang iya mga kamot sa tagsa-tagsa sa ila, kag iya sila ginbindisyonan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Sa imo, Kristo. Magpungko ang tanan. Magpadayon sa pagtindog, palihog. Magpungko. Sa aton Bikaryo General, Monsignor Erwin Magnanaw, sa aton ever-supportive na Mayor sa Angkaling City, Honorable Pading Escalante, kakupod sa iyang mga kaupod na alagad sa aton siyudad,
sa akon mga utod nga kaparian nga yari diri, labi na gid ang mga bikaryo poranyo sa bag-o nga gin-reorganize naton nga mga bikaryate sa aton nga diocese. Ang Bicar Foreign sa bikaryato ni San Roque sa Manapla, si Father Larry. Ang aton kura paroko nga bikaryo poranyo sa bikaryato sa Cadiz, Father Bebs o Father Raymond Caniete. Ang bikaryo poranyo sa bikaryato sang Sagay, si Father Jofferson Garces. Ang rektor sang aton St. John Meribiane Seminary, Father Julius Montaño. Akon mga pinalangga nga mga nagaalagad diri sa parokya sang Senior Santo Niño, mga officers, Westoy in charge, JKK leaders, sa aton mga diakono nga ari diri subong, sa aton mga seminarista, religious women, aton nga mga dinapit, devotees ni Señor Santo Niño, mga pinalangga nga banwas sang Dios, viva Señor Santo Niño. Viva! Madamo nga salamat Señor Santo Niño. Sa malawig nga tuig, wala gid ako nakapamiesta diri kay natuon gid permi ang piyesta naton sa plenary assembly sang CBCP. As a matter of fact, subong nga adlaw nagsugod man ang amon plenary assembly, pero pwede gid ako makadalikyat tungod kay naka-Zoom meeting lang kami. So, first time namon nangin kaupod kagina ang aton Apostolic Nuncio sa Pilipinas nga nag-abot sang November 29. Kagiyagin present ang iya credentials sa aton Pangulo sang Pungsod, President Duterte, sang nagligad lamang nga December 14. Kagani siya officially amo ang representative sang Santo Papa diri sa aton Pungsod, si Archbishop Charles Brown. Kag sa gihapon ang aton mga obispo aktibo 86 ang active bishops naton, 74 ang present kagina sang mag-open kami, duwa ka administrator kag may duwa ka retired bishops nga nagtambong. So medyo nag-excuse lang ako anay subong kag magapadayon kami karon, nagapadayon sila to meeting kag magabalik lang ako karon sa ila matapos man ang aton selebrasyon. Ang tema naton sining atuig nagapahanumdom sa aton nga ang Senior Santo Niño regalo kag inspirasyon sang misyon sa katawhan sa tunga sang pandemya. May tatlo ka importante diri nga punto. Regalo sa katawhan, ikaduha, inspirasyon sang misyon sa katawhan, kag ang ikatatlo sa panahon sang pandemya. Regalo sa katawhan. Sa palaabuton nga Easter Sunday, sa karon nga tuig, Abril 4, igabuksan naton officially ang 500th anniversary sang pag-abot sang Kristyanismo sa aton pungsod. Amo ina nga adlaw ang una nga pag hiwat sang Santos nga misa diri sa aton nga pungsod. Kag ti after sina, one week after ang una nga ginbunyagan, amo si Reina Juana, kag ang iya ginbaton nga regalo sa sining pagbunyag, amo ang Senior Santo Niño. So, in the same year, sa pagsaulog naton sang 500 years of Christianity, ginasaulog taman ang 500 katuig
nga pagbato naton sining dulot sang Señor Santo Niño sa aton pungsod. Isa ka imahin sang pagtuo naton nga mga Pilipino, hindi lamang diri sa aton pungsod kundi sa bukos nga kalibutan. So regalo siya, kag enduring nga regalo, nagapadayon. Kay for some time, 45 katuig, medyo nagbiya diri ang mga misyonero. Pagbalik nila 45 years after, nasapuan gyapon nila, ari pa ang Señor Santo Niño. 500 years after, buhi sa gihapon ang aton pagtuo sa Ginoo, pinaagi sa Señor Santo Niño. So it is an enduring gift for us. Kag tungod sini nga ginasaulog naton nga pagtuo nga 500 years na, ang Pilipinas ikatatlo nga pungsod sa bilog nga kalibutan nga may pinakadamo nga Katoliko. Ang number one nga pungsod amo ang Brazil, may 145 million sila ka Katoliko. And that comprise the 79% sang mga tao sa Brazil. 79% ang Katoliko. 145 million. Sa Brazil, may 268 sila ka mga dioceses. Ang ikaduha nga pinakadamo, nga may pinakadamo nga Katoliko nga pungsod, amo ang Mexico. May 142 million sila ka mga Katoliko. 87% sang ila population. Kag may 90 sila ka mga diocese. Kag imagine mga utod ko, kita nga pungsod Pilipinas, magamay lang kita in terms of land area kumparar sa Estados Unidos, sa iban nga mga pungsod like sa Africa, pero ikatatlo kita sa pinakamadamo nga mga Katoliko. May 70 million kita ka mga Katoliko, comprising 81% sang aton population. Subong 105 million na kita na populations, o possibly 108 million na. Kag ang aton mga Katoliko, 81%. Kag may ara kita 86 ka mga dioceses, isa na dira ang Diocese of San Carlos. Salamat sa Señor Santo Niño, siya ang nangin lalang, nangin instrumento, agod mapundar kag magpadayon ang pagtuo naton sa bugos nga Pilipinas. Kag ang Cadiz, isa sa mga bulahan nga mga parokya nga napaida alom sa pag-inakop, proteksyon, pag-amlig sang Señor Santo Niño. Gani sa pagkilala naton sa iya nga regalo siya para sa aton, ang aton ginaampo nga kunta kita man mangin regalo para sa iban. Kay ti amo na ang dapat nga movement, pay forward. Subong nga kita ginrigaluhan, dapat kita manginrigalo man, kag magrigalo sa iban. That's why amo ina ang tema sininga pagsaulog naton sang 500 years of Christianity, gifted to give. Aton ginahanduraw kung ano ang ginhambal sang Dios sa mga Israelinhon sa libro sang Deuteronomy nga nagsiling siya, "It was not because you are the largest of all nations that the Lord set His heart on you and chose you, for you are really the smallest of all nations. It was because the Lord loved you and because of His fidelity." Gikan sa libro sang Deuteronomy chapter 7 verses 7 to 8.
wala kita sing maipabugal sa kaugalingon naton, apang tungod ina sa labing dako nga paghigugma sang Dios, nga napilian kita, nga sa kadamo sang pungsod sa Asya, kita ang una nga bulahan nga nakabaton sang pagtuo sang Kristyanismo. Kagani naging third largest Catholic country kita. Isa ka dako nga dungog, kag at the same time, isa ka dako nga katungdanan. Only God's freely given love can illuminate the choice of the Filipino people to receive this valuable gift of faith. Kadako nga regalo ang aton nabaton, kag aton ginaampo, kabay pa nga tumbasan naton ina nga regalo sa pagpaninguha naton nga bilang katawhan nga Pilipino kag Katoliko, mangin regalo man kita para sa iban. Paano bala naton mapakita ang aton dako nga kabalaslan, utang nga kabalaslan sa Dios tungod sa iyang paghigugma sa aton nga nakabaton kita sang pagtuo, kag sa siningatuoy ginasaulog na naton ang 500 nga pagsukat sini. Isa lang kapulong, stewardship. Isa ka pinakamaayo nga mapahayag ta sa aton Ginoo ang aton utang nga kabalaslan, nga gina-appreciate again ang dulot sang pagtuo, among nga mangin maayo, masaligan kita nga mga tinugyanan sang mga bahandi kag manggad sang kalibutan. Dunang manggad nga aton ginbaton nga libre, wala bili para sa tanan. Kuntani kita mangin maayo nga tinugyanan sini. Pagpaambit, amo ini ang isa kapaagi nga matahom sa pagpakita sang aton pagpasalamat. Paano bala ang pagpaambit? Ano balang kahulugan sini? It is a generous sharing of our treasures out of love and justice. Nagapaambit kag nagahatag kita tungod kay nagahigugma kita, kag may pagkabalaka kita sa katarungan. Nga magpaambit kita tungod kay una sa tanan, silingko, mapinasalamaton ang aton tagipusoon. Kag diri sa aton diocese, sugod pa sa aton una nga obispo, ang late Monsignor Nicolas Mundihar, ginsugdan na naton ang practice ang balikhalad kag tithing. Subong nga tuig, asa nagligad nga tuig, ginlunsar naton sa piyesta ni San Carlos Borromeo ang DKPK program. Dioceses ko, palangga ko. Isa ka pamaagi sa diin nag-pledge kita nga mag-support sa mga advokasiya sang aton dioceses. Ginlunsar man naton ang donation card. Wala na kita nag-paraffle-raffle, kundi ang aton nga pamaagi sa pagpahayag sang utang nga kabalaslan. Wala kita nag-aamar sang premyo nga daugon, kundi nag-abulig kita, nag-aamot kita, kay mapinasalamaton kita. Kabalo bala kamo nga sang 2020, sang gin-igo kita sang pandemya, ang aton total revenue sa diocese, gikan sa arancel kag tithing, nagkubos, nagnubo by 26%. 13% nanaog sa arancel, kag no 26% na naog sa arancel, kag 13% na naog ang tithing naton. Pero ang good news,
nga ang monetary donation nag-increase by 234%. Pila kapilo? 234%. Kag-amo na tani ang ginahandom naton kay 500 years na kita nga nangin Kristiyano, dapat self-sustainable na kita bilang simbahan. Wala na kita nagatangla sa iban nga pungsod, magpangayo sang ila, kaluoy, kagbulig, para mapatigayon ang aton mga programa. Sa baylo, after 500 years, dapat aton na panahon nga magbulig sa aton mga silingan, mga kapitbahay nga mga simbahan kagpungsod. So, isa ina kapanghangkat sa aton. Ang pandemya nagpakita sa aton nga kung gusto hunta, Dios, nagasalig bala ako sa Dios nga siya hindi magpabaya sa akon. Stewardship is all that we do with all we have, not just regarding our money and giving to the church. Halin sa pagbugtaw sa aga, asa sa aton pagpahuway sa gabi, kung ano ang aton ginahimo, ano ang aton pagdesisyon, nag-reflect ina sang aton stewardship. Kabay pa nga kita nga mga kadisnon, kag-devotees sang Senior Santo Niño, mabantugan nga mga cheerful givers. Sugod lang sa gagmay-gagmay nga pagpaambit, tub-tub nga magdako ini. Tapos, importante ang aton pagka-stewardship o ang pagkatinugyanan mapakita man sa simple lifestyle. Anong aton ginadesisyonan nga baklon, pilion, ano ang paggasto sang aton kwarta, kabay pa nagapahayag ina sang matutuod tagid nga prioridad sa kabuhi. Tani ang tagsa ka financial statement sang aton parokya kag sang aton diocese will become a testimony, saksi nga ang Dios ang aton agalon, una sa aton kabuhi, labaw sa tanan. Kabay pa nga ang aton financial statement mag-reflect sang aton paghigugma sa Dios, paagi sa aton matutud nga pagkabalaka sa mga kubos. Si Anne Frank nagsiling, no one has ever become poor by giving. Kabay pa, hindi kita mahadlok maghatag. Kung nagadeklarar kita subong nga adlaw, ang Senyor Santo Niño regalo sa katawhan. Tani kita mangin regalo man sa iban. Nagasiling pagit kita, inspirasyon ang Senyor Santo Niño sang misyon sa katawhan. Kadako sang misyon naton, after having received the faith 500 years ago, diin nabala kita after 500 years. Kung basahon ta ang mga balita, kung mamati kita sa radyo, kag maglantaw sa telebisyon, ang mga mabatian bala nga mga balita, maayong nga balita, nagahatag inspirasyon sa katawhan, nagapahayag sang aton paghamtong sa pagtuo tungod sa Senyor Santo Niño. Masubo mga utod ko nga akoon nga malayo pa kita dira. Apang wala kita nagasiling nga wala gid sing maayong balita. Madamo man sa mga matahom nga nagakatabo na sa aton pungsod, kag sa aton parokya, sa aton diocese, sa aton isla. Padayunon lamang naton ina, kabay unta, nga paagi sa aton balikhalad, sa aton tithing, sa aton programa nga dioceses ko, palangga ko, paagi sa aton nga donation cards,
mga lain-laing nga creative way like the all-in, all-out sang aton mga kaparian. Kabay pa magasaka ang aton missionary awareness nga ang tanan hindi lang para sa aton, kundi ginatugyan para sa iban. Kag may salabton kita sa uli sa Dios kung paano naton ini ginapatikang. Kabay pa nga magaluntad pagid ang madamo nga mga social enterprise and livelihood project during this pandemic and beyond this pandemic. Magatuluhaw ang mga inisyatibo sa diin kita nagabuligay nga wala sang may maiwan sa tabtaban, kundi tanan, nagaangkon, nagaambit sang kaayuhan sang Dios. Kita nagapangamuyo na during the pandemic, mapanaksi naton sa aton mga kauturan sa palibot, labi na diri sa Asia kag sa bilog nga kalibutan, nga kita matutuod nga missionary disciples of the Lord, gifted to give. Kabay pa ang parokya ta sa Cadiz, kita nga mga devotees ni Señor Santo Niño, magapanguna sa paghatag sing matahom nga halimbawa kung ano, kung sino ang matutuod nga missionary disciples of the Lord. Señor Santo Niño, matuod gid, regalo ka, inspirasyon ka sa misyon sa katawhan sa panahon sang pandemya. Maluoy ka sa amon, bindisyone kami, proteksyone kami, amligi kami. Kagsabaylo sina nga pag-amlig mo sa amon, mapinasalamaton kami, kagmangin maalwan kami sa pagpaambit sang bugay nga ginahatag mo sa amon. Kabay pa. Viva Señor Santo Niño de Cadiz! Viva! Aton karon malipayon nga ipahayag ang aton pagtuo nga dabaton naton sa sulod sang 500 na katuig. Nagatuo ako sa isa lamang ka Dios, amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag indi makita. Nagatuo ako sa isa ka Ginoo nga si Hesukristo, bugtong nga anak sang Dios, nga ginanak sang amay sa wala pa ang kalibutan, Dios gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag, Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanak siya wala gintuga, isa sing kinaugali sa amay. Paagi sa iya ang tanan gintuga tungod sa aton nga mga tawo, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kay ginpanamkon siya ni Maria nga Birhen sa lalang sang Espiritu Santo, kag nahimo nga tawo. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos kaginlubong, kag nabanhaw siya sa ikatlo kaadlaw, suno sa kasulatan. Kag nagkayab sa langit, naglingkod sa tuosang amay. Kag magakarisya liwat nga mahimayaon, sa paghukom sa mga buhi, kag sang mga minatay. Kag ang iyagin harian, wala sing katapusan. Nagato ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa amay kag sa anak, upod sa amay kag sa anak, nagasimba kag ginahimaya siya sing tingob. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagato ako sa simbahan nga isa, Santa Katolika kag Apostolika.
Nagatuo ako sa isa lamang kabunyag sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sang pagkabanhaw sang mga minatay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Hinigug ang mga utod, mga muyo kita sa atong Ginoong Hesukristo nga nangin isa ka bata para sa aton agod nga mangin anak kita sang Dios nga Amay. Sa kada petisyon ng atong sabat, o Ginoo, pamatian mo kami. Ginoo, pamatian mo kami. Para sa mga bata sa bugos nga kalibutan nga nagaantos tungod sang kaimulon, balatian, pagpanakit, kagpagpabaya, kabay nga mabuligan sila, kag makaagom sang maayong buwas damlag, nagapangamuyo kami. Para sa gobyerno, simbahan kag mga civic organizations, kabay nga sila magpanikasog agud mahatagan ang mga kabataan sang kalanon, proteksyon kag maayong edukasyon, kabay nga paiway ang mangin biktima sa mga kabataan sang druga kag sang giyera kontra sa druga. Nagapangamuyo kami. Para sa mga buluhaton sang Pontifical Missionary Work of the Holy Childhood, kabay nga matudloan sini ang mga kabataan nga magpangamuyo ka maghalad sing bulig kag sakripisyo para sa misyon. Nagapangamuyo kami. Para sa pagsaulog sang piyesta sang Santo Niño, kabay nga mangin masadya kag makahulugan ini, bisan nga ginahimo sa simple nga paagi, tungod sang social distancing, kag iban pa nga mga protocol tungod sang pandemya, nagapangamuyo kami. Para sa jubileo sang Kristyanismo sa Pilipinas, kabay pa nga ang grasya sang pagtuluuhan nga amo na baton sa Ginoo, amon man ipaambit sa iban paagi sa misyo agentes. Nagapangamuyo kami. Mahigugmaon nga Amay, pamati ang pangamuyo sa mga kubos kag mga mapainobsanon. Buligi kami agod nga katulad sang isa ka bata magtubo sa amon ang pagsalig kag pagtuo sa imo nga amon Amay kag dalangpan. Ginapangain namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Guys, I'm a fan.
Mga utod, mangamuyo kamo agud ang akon kagang inyo sakripisyo, kahamutan unta sang Dios nga amay, makagagahom sa tanan. Batonon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kagahimayaan sang iya ngalan, sa aton man kapuslanan kasabugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga amon tagtuga, ginahalad namon ang mga dulot nga tinapay kag bino sa pagdumdum nga ang imubugtong nga anak nangin isa ka bata. Himua nga ang amon mga dulot mangin iya sakripisyo, siya nga nagdala sang patawad kag paghidait sa kalibutan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang ginuyara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kagangay. Takos kagangay gidigok mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kay bisan nagakabuhi siya sa gihapon upod sa imo dira sa imo himaya, si Kristo nga Ginoo ginpakita sa amon sa bag-o nga paagi, sa makatalanhaga nga misteryo nga amon ginasaulog karon nga adlaw. Bisan pa nga wala sing may makakita sang iya himaya subong Dios, karon makita siya subong isa sa amon. Imo siya anak sa wala pa ang mga panahon, apang karon nga adlaw nangin isa siya kabata, sa pagtingob sang tanan nga mga tinuga sa idalom sa iya pagdumalahan, sa pagpatindog sa mga napukan kag sa pagtuytoy sang mga katawhan nga nahulog sa sala, pakadto sa imo langitnon nga ginharian. Gani upod sa mga anghelis sa langit, nagabansa kami sang imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuboran sang tanan nga pagkasantos, gani padalang mo espiritu sa pagpasantos ini mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga ginbaton sing kinabubuton, yagin kuha kagin pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag iya inigin panagtag sa mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan kamagkaon kamusini, kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis nga nagpasalamat liwat,
kagiya inigin palibot sa mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan, kamag-inom kamo sa sining kalis. Kay iniya mo ang kalis sang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala nato ng misteryo sang pagtuo. Halad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang kasa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan, himpita siya sa pagigugma. Upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Gerardo kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Batuna sila sa pagtan-aw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari diri nagatambong agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag magimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen Ilois ang Diyos, kay San Jose ang Santos nga bana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos, nga nagapahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Hesus Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo Dios amay nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod gaginsugo kita sa aton manunluwas, mangamuyo kita sa dako nga pagsalig, suno sa iyagin tudlo sa aton. Sa amin.
gawason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami sing paghidait sa amon mga inadlaw, buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kagpaliguna kami sa tanan nga mga palalikban, samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Espiritu nga amon manlut. Ginoong Hesukristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang paghidait ginabilin ko sa inyo, ang akon paghidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sang imo simbahan. Kagsuno sa imo ginsiling, hatagi siya sing paghidait kag paghiusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Mga utod, maghatagay kita sing paghidait. Please. Yari ang Kordero sang Dios, yari siya nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita tanan nga ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloyan. Apang imitlang lamang isa ka pulong kamagaayo ang akon kalag. Ang lawas ni Kristo. Amen. Thank you.
mangamuyo kita. O may gugmaon nga may mo kami ginbusog sa bangkete, sa kadungganan sang bata nga natawo sa Birhen. Nagaampo kami nga kami magtubo sa kaalam, kagsubon man sa pagtuo, kag sa mga buhat sang pagigugma. Agod nga imo kami mahamutan, ginabangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga mon Ginoo. Amen. Magpungko tanay sa makadali. Aton pasalamatan ang aton nga sponsor sa buong nga piyesta sa Sininga Misa, ang aton nga Paris Pastoral Council, ang aton nga City Mayor's staff, Vice Mayor's staff, ang PNP staff, kag ang aton nga Create Rescue Team staff, kag ang Cadiz, My City, My Home. Madamong gid nga salamat. Kag of course ang tanan gid no nga sa bilog nga piyesta no ang mga tawo nga nagpadihot gid sang tanan no siling nila kun dako imo nga parokya kadako sang imo nga responsibilidad kakapoy siling ko baw sang sabukid ko na assign sang una imo tanan ikaw matrin sa choir, ikaw matrin sa Kristan, no, ikaw man ma kwansang liturgy, no? Pati ihaw baboy sang una nagyan ko pa, no? Kag ko magprosesyon ko gisa ka pa naog pa ko kay magtraffic. Ti grabe nga kwan. Pero pagabot ko din sa Cadiz, sus katawhay gid kaayo. Tungod kay madamo sa mga tao nga very mature sa ilang responsibility nga hindi na kinanglan nimo nga tudluan no. But of course pasa akon pasalamatan gid ang aton nga mga steering committee sa sining nga okasyon no. Of course una sa akon nga mga upod nga mga pari kay Father Rodel Luneta, kay Father Enting Gikalik, kay Father Ted Rivera, no? So daw, isa kami ka-team diri, no? Di nag-istoryana, gid kami, no? Kung isa galalisay man, pero at the end, not normal man lang na yan nga mag-koy sa may mga conflicting ideas kami. Kaga, importante nga nag-share, kag we could come up sa mga decision gid, no? Kaga whatever it is no failure man akong success amon gina nga apat nga gina salom no so madamo gid nga salamat ko sa aton nga PBC president sa kay na Miriam Ramos no sa kay Cynthia Ye kay na Cynthia kay Elizabeth De Gracia kay nang Bicoy Gonzalito Manuel Escalante kay nang Len sa aton nga sa aton nga finance no sa kay Didi Coronia kay nang Marisa Delena sa kay Idi Castillon Junior sa aton nga education no sa kay Elsa Contreveda sa kay Ma'am Era Ardo nga head sa aton gid nga financial duwan ni Len nang Len kay Brad Pablito Abarido no kag of course sa kay board Jung Ben Merham kag sa kay Mr. Alan Daniel so amo ning steering committee amo ning meeting pirmi ga kuan no ga plano tanan no sa sining nga piyesta no kag of course sa aton nga church decor committee chairman si unang si Nadeide Coronia Opudya kag mapudya program committee kay nang Miriam sa fireworks committee si nang Bicoy Gonzalito Manuel Escalante
sa Diana Committee, kay Marisa Delena sa Health Sanitation, sa kay sa aton nga youth, no, si Jocelyn Igay, no, siya man isa man isa nagarepresent sa mag-meeting sa steering committee. Of course, sa aton finance committee, si Ma'am Era, kagiyang mga kaupod, sila Ma'am Len, Niti Napoles, Elizabeth Gracia, Nazarito Fido, Juliet Ilion. Sa aton food committee, si Naisensya, kagiyang mga kaupod, si Erna Lusada, Lini Poras, Rus Dispivel Mapasita. Sa aton liturgy, si kay ng Elsa, kay ng Puka, no? Mas well known is kay Nanay Puka, no? Diri sa Cadiz, magsaling ka Nanay Puka, kilala na ginisa. Of course, sa upod niya, si Marilyn Di Suyo, sa Lecom, Altar Silvers, Collector's Guild, kag sa aton nga choir, no, sa Tingog Cadiz noon, kag sa iban pagin nga mga choir, sugod sang day one. Sa aton nga video documentation, kay E.D. Castillo, sa aton nga fireworks committee, nung Bicoy, si Gonzalito Manuel Escalante, sa aton pluvial parade, karon, tapos sini, no, may pluvial parade kita, nga ginapangunahan man, no, the chairperson sa aton nga board member General Samson Merhan, upod dia ang aton nga one karon major sponsor naton kay Mr. Alan Daniel, no, upod nila dira ang Philippine Coast Guard, no, rescue all fishing operator. Kag samtang nga gafluvial, may ara kita gyapon sayaw pagdayaw. Kagina remind lang kita gyapon sa aton nga mga health protocol. Ang aton chairperson ini si Noni Fernandez, no, upod dira niya si Juliet Elinon, Marilyn Disoy kag Nadia Vargas. Sa aton ways and means, sa kay sa chairperson, sa kay Elizabeth De Gracia, upod sa kay nang Erna Luxin, Carlos Mabakyaw, Nancy Bariri Barisis, Cluster President, tanan ni Cluster President, kay Ma'am Era Ardo. Kag sa aton nga Asirits, no, sa kay Marilyn Di Suyo, pud niya si Manong Maylin Vargas, kag tanan nga mga Lekong. Sa aton nga bisita suna, bisita barangay na, kay Dawalos, dudwa lang ka barangay, no, ang gin... wala natin masudlan, no? Of course, ito kay no Alan Daniel, kay nung Bicoy, kami ito, de Mayor, lupod. Kadamo sa naglulupod, katahong for 5 hours sa nihap, wala agad kami kabatsyag kapoy. Subong lang. Subong na lang na batsyaga, no? Pero katahong gid kaayo, nga in spite sa sining pandemic, pero ang aton nga pagtuo kag pagsalig kay Santo Niño, wala gid, no, wala gid nagnubo, no, kundi nagpabakod nga ginagbakod. Of course, sa aton nga mga na-assign dira sa day nung Brad Pablito, no, sa mga liminister, no, ngayon sila ningin pa pananaton. Of course, sa initanan, no, hindi gid ni siya makuan kag sa tanan-tanan, no. Of course, sa aton nga pinalangga nga mayor, ang tatay sa aton nga syudad, no, nga since D1, grabe gid ang iya nga pagsuporta sa aton diri sa simbahan, no. Salamat gid mayor, sa hindi lang kay mayor, sa Escalante family gid, no, nga nagasuporta diri. Pag of course sa tanan-tanan nga yari diri, madamo gid nga salamat, no. Ang hindi ko ma-mention, ang Ginoo kabalo gid kun sino kamo. Kag ang Ginoo gid ang gabagabalo sa inyo sang gatos-gatos kapilo sa inyong kaayo. And of course, aton man pasalamatan aton nga mga kaparian nga ari diri subong. Do hindi ko na lagi paglawagon tanan, pero matalita special mention siguro sa aton nga mga vicar foreign nga ari diri. Sa una sa aton nga vicar foreign diri sa Manapla, sa kay Father Larry Martinez, no, nga bago lang na create sa una sakop nila sa aton, no. Of course, ari pagi diri si Father Chupax, do ari diri si sa ang vicar foreign sang Sagay, no. Ako ni seminarista sang una sa Pakuan. Amo na sa subong biya at sa likod. Kag of course sa kay sa aton nga Bicario General, no, sa kay Monsignor Erwin Magnanaw, no. Thank you very much. Sa kay sa aton nga rector, sa aton nga seminary si Father Julius,
no, Father Julius. Kagkaisa kay Monsignor Jing Baldo, no? Kab of course, special mention man sa aton nga sa inyo nga ex sa aton nga pinalangga nga akura paroko man sang una nga subong sa Central Lopez kay Monsignor Florentino Vainosa. Mon, salamat gid sa imong ginpangbilin diri sa amon, no? Kami nagkapadayon gid sa inyong mga proyekto nga ginakuan diri, no? Working in progress na gyapon, no? So ginatingwaan gid nga mapadayon na kung may mga revision ginakonsulta gid na namo na tanan, no? Of course upod ari man diri si Father Giling, no? Guillermo. Kag si upod di pagidanay si Father Fillmore, no? Munis lang sa una na assign diri sa inyo. Kag si J Lord why diri si J Lord, no? Kag of course matindog na lang siguro special mention man sa aton nga mga kaparian nga taga Cadiz. Kadamo damo na sang mga pari diri sa Cadiz, no? Sa aton diocese ang Cadiz ang tama gid ka alwan, no, sa paghatag sang bukasyon sa aton nga diocese, no? Si Father Albert, si Father Angeles, si Father Kenneth, si Father McCoy, si Father Jobert Marcilla, no? Sino pa yung taga-Cadiz na dire, no? So kadamo san sa taga. So madamo gid nga salamat sa mga utod ko pagit nga mga pari, no? Hindi na naton ko na makilala ang mga pari subong kay naka-face mask na, no? Kag naka kun hindi mo nakita maglagaw. Pero siling sa mga pari natix, ay abaw pade, bisa magtalikod ka pa kilala kagid na mo. So, makilala niyo gini sila, no, ang aton nga mga kaparian sa aton nga mga diocese. And of course, ang aton nga manog, pari naman, pangamuyuan niyo gid, no? Si Reverend Herbert Daniel, no? Si Reverend Herbert. So, schedule pa ning ilang nga hopefully next this year bishop. Kag of course si Reverend Mark Sklin Jovenes, no? So, amo ning mga manog pila ni sila kabilog daw lima ni sila, no? Lima. So, pangamuyuan man aton nga sila magpari agod nga mag-alaga diri sa aton nga diocese. So, sa tanan-tanan, no, madamo gid nga salamat. Hope nga aton nga Ginoo ang Santo Niño, de Cadiz, no, magpadayon sa pagbidisyon kag magprotekta sa aton sa sining pandemya, kag magpadayon kita sa aton misyon, no, kag ipalapdag sa bugos nga katawhan. Madamo gid nga salamat. And of course sa aton nga men celebrant si Bishop, amo ning isa ka pinakatahom sa pandemic. Kay tungod sa pandemic, ang obispo ay kalakat sa Manila, no, nag-meeting ni sila karon, naka-online ni sa gina, nagsulod sa, doon nag-excuse naman, tapos ini ma-online naman ni sa, no? The online classes, no? And anyway, thank you so much, aton nga palakpakan, kagpasalamatan ang aton mahal nga obispo, Most Reverend Gerardo G. Alminasa. Madamang ginasalamat, Bishop. Thank you, kagang ang Ginoo, magbinisyon sa atong tanan. Palyog manindog. Antes ko maghatag sang bendisyon sa ngalan ninyo tanan, kinapasalamatan ko gid ang pag-alagad ni Father Raymond Caniete o Father Bebs, podsaya kaparian si Father Ted, Father Rodel, Father Inteng na gabulig sa aton diri papauswag sang aton pagtuo. Palakpakan man aton sila. Ang Ginoo yara sa inyo. Ang yara man sa imo. Magduko kamo para sa bendisyon. Kabay nga bendisyonan, kagtatapon kamo sang Ginoo.
Amen. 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 Kabay nga yanaw ang iyanawong magsanag sa inyo kag magmaaluan siya sa inyo. Amen. Amen. Kabay nga tamdon niya kamo sing may kaayo, kagatagan niya kamo sang iya paghidait. Amen. Kagbindisyonan kamuunta sang Dios nga magkagagahom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakad kamo sa paghidait kag paghigugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Viva Señor Santo Niño de Cádiz. Viva! Viva Señor Santo Niño de Cádiz. Viva! Viva Señor Santo Niño de Cádiz. Viva! Happy fiesta sa aton tanan. Happy fiesta. Viva!